ang pagtuon subong, ang semanal nga paghusisa, pagtalakay, pag-review, kag pagtungkad sang aton leksyon sa eskwela sabatika. Kag ini ginadala sa inyo sang Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, kag pasalamat kita mga kauturan nga ang akong upod, amo gyapon ang akong upod sa nagligad nga semana, wala sang liwan si Pastor Joy Cantila. Pastor Joy, mayong adlaw. Mayong adlaw, Pastor. Yes. Si Pastor Joy, mga kauturan, sa panawag sang kalabanan, amo ang aton church, senior church pastor sa may Seventh-day Adventist Church, Xavier Ramos, Taculing, Bacolod City. Inang dako nga simbahan sa tubangan sa Bacolod Adventist Medical Center, ginatawag sa una nga Bacolod Sanitarium and Hospital. Kag salamat kita mga kauturan nga ari siya upod sa aton, nagkonsente siya, nagbaton siya sa amon pangabay nga makig-upod sa akon sa siningation. Kag si Pastor Joy mga kauturan, aton man nga alumnus, graduate naton siya sa School of Theology diri sa aton Central Philippine Adventist College School of Theology. Joy, salamat gid sa imo nga pag-upod sa aton. Okay, mga kauturan, sa hindi pa kita Pastor Joy sa kinandan aton ginatamyaw ang aton mga kauturan. Hindi lamang diri sa Negros Occidental, Philippines, hindi lamang pastor sa imo nga simbahan sa may Xavier Ramos Seventh-day Adventist Church, kundi sa bilog nga aton nga konferensya, ang Negros Occidental Conference. Sa aton mga kauturan man sa may Negros Oriental Siquijor Mission. Kag aton mga kauturan kag mga kabiyanan dira sa West Visayan Conference sa probinsya sa Iloilo, Antique, Aklan, Capiz kag Guimaras. Kag subong man sa aton nga mga kauturan dira sa General Santos. Pastor Joy, ila ini ginagamit ang aton nga review sa kada Sabado sang aga sa Hope Channel General Santos. Wow, kag amon ginatamyaw kag amon sila ginapasalamatan sini nga pag gamit sang aton nga programa dira sa Coronadal City, sa South Cotabato, sa Sultan Kudarat, sa Maguindanao, sa North Cotabato, kag sa Sarangani Province, kag sa aton mga kauturan sa bilog nga kalibutan. Kabay ang Dios magapakamayo sa aton. Pastor Joy, aton na mga kauturan sugdan ang aton pagtuon, aton na naibasahon ang aton sadsaran nga teksto. Kag mga muyo kita tapos. Aton pagabasahon ang aton nga sadsaran nga teksto nga makita sa mga binuhatan kapitulo 2 bersikulo 32 tubtob 33. Di kasiling diri kag ako magabasa. Ining Hesus ginbanhaw sang Dios kag sa sina mga saksi kami tanan. Bersikulo 33, busa sang ginbayaw siya sa tuo sang Dios kag nakabaton sa amay sang saad sang Espiritu Santo, ginpasagahay niya ini nga ginatan-aw ninyo kag ginapamatian. Ang Dios magapakamayo sa aton nga pagbasa mga kauturan sa aton sadsaran nga teksto sa sini nga adlaw. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigin nga tiyon kami Ginoo liwat nagapasalamat sa imo sa imo pagpakamayo kag sa imo nga pag-upod sa amon. Hindi kami takos mga makasasala, kami apang Ginoo. Sa gihapon imoon kami nimo nga mga saksi. Amen. Gani sa amon nga pagtuon sa sini nga simana kabay pa Ginoo nga amon paginmahangpan ang amon tagsa ka mga buluhaton bilang imo mga sumulunod kag imo mga saksi sa kamaturan. Amen. Salamat gid nga imo ginsabat amon pangamuyo updi kami sa amon pagtuon sa sini nga tiyon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Salamat mga kauturan. Ari na kita sa ikadua naton nga simana sa aton nga leksyon. Ang title sa English, Pentecost. O kung sa Inilonggo, ang Pentecostes. Kag ini mga kauturan ang atong tunan, Pastor Joy, makita ginaton sa Buhat, Kapitulo 2. Sa naligad nga simana, ang Buhat, Kapitulo 1. Kag sa sunod nga simana, ato naman tunan ang Buhat, Kapitulo 3. Gani sa sinisubong, ari kita sa Binuhatan, Kapitulo 2. Yes, ang Pentecostes, sa aton nga sadsaran, Pastor Joy, ang iya sining Greek term, halin sa Griego is Pentecoste. Nagakahulugan mga kauturan ang feast
ang piyesta, ang Pasko sa naunang nga harvest. Kag Pastor Joy ato na balaan nga sa ika-50 ka mga adlaw. Sa tapos ang Passover, amo na siya ang Feast of the Pentecost. Yes. Pastor Joy, ano pa ang imo gani ma-share sa sining nga punto? Ginpakita sa ato no kung paano nag-abot ining Pentecost, no? Pentecostes. In fact, isa ni siya sa mga doctrines, no? There are some other churches who formulated a doctrine out of it nga aton pagalantawon karon ini mga punto hanungod sa gift of tongue, no? Kaga iban pa nga mga kinahanglan naton talupang do. Now ining Pentecostes isa ini kahalandomon nga hitabo sa maragtas ang Kristohanon nga iglesia. Yes. Kay sa sini sumala pa sa Binuhatan kapitulo 2 bersikulo 1 tubtob 3. Actually isa ini ka kontinuasyon sa aktibidades nga ginhimo pastor sa mga apostoles nga Ginoong Hesus sumala sa gintunan naton sa naligad nga semana pagkatapos nila naka-experience nga nakasaksi first hand no sang pagkayab ni Kristo sa langit. Yep. Kag this event ini ginatawag nga Pentecostes nga event. The feast o konpista sang ginatawag nga una nga pag-harvest. Amo ni ang event nga diri naton makita nga ginbubo sa Ginoo ang full function of the Holy Spirit sa iya nga mga sumulunod. Yeah. Kag amo ni makauturan sa aton nga leksyon, kag aton manahibalan nga daw amo ni pastor ang inaugurasyon. The first nga kwan bala daw blast. Ang formiro gin nga pag-abri bala kon may tiyanggi kita, formiro nga pag-abri, inauguration, may mga business, may ribbon cutting. Daw amo ni ang natabo sa panahon sa Pentecostes. Nga this is the ribbon cutting of the work of the Holy Spirit upon God's people. Na, ti sa akon kay nang ginisplikar nga ang term nga Pentecostes, halin sa Greek Pentecosti, nga amo na siya ang ika-50 nga adlaw nga mag-harvest na kay ti after sang Passover feast, siguro nagatanom sila Pastor Joy. Kag after 50 days, ara na ang una nga mga harvest. Okay. Ini siya, not necessarily nga 50 days after sa pagkayab ni Kristo. But the point is, nga, amo na ni siya ang pag-aser, ang pag-abri sang buluhaton sang balaan nga espiritu nga nahimo sila mangin saksi. So this was the first day of the work of the Holy Spirit using God's people, using the disciple and the apostles and the follower of Christ sa dako nga buluhaton. Kag pasalamat kita Pastor Joy nga it reaches until us. Nga ari kasubong sa aton. So, kag ini siyang Pentecostes Pastor Joy sa aton nga introduction, daw amo ni siya ang birthday. No, sang ang pagkatawo ang birthday kundi anniversary na siya. But ini the birth of the Christian Church. Ang pagkabunag sang buluhaton sang iglesia. Nga dira nagsugod ang aton iglesia mga kauturan Kristiyano. Yes, the coming of the Holy Spirit. Sang ligad nga semana Pastor Joy kita mangyapon nga duang nagleksyon. Nga sang paghambal sang tingog nga nabatian sa mga disciples sa pagkayab ni Kristo. Sa aton nga ginistoryahan nga sila daw na kulo ang ila nga iko, daw na takluban sila sa pagkadiskuryo nga wala na si Kristo. But after they were assured nga ini Kristo magabalik liwan, nabuhi ang ila nga espiritu. Kag deso nagkadto sila sa isa ka balay sa upper chamber, kag dito nagpangamuyo in oneness of heart, praising and praying, okay, forgiveness, repentance sa ilang mga sala. Yes. Kag nag-abot ang balaan ng espiritu. Yes. Oo. So, naghulat sila. They waited for something to happen. Yes, Pastor Joy, ano pa gid ang imo nakita dira nga mga punto? Ang pag-abot sa balaan ng espiritu pastor no sa
kahimtangan sa aton nga ang mga early disciples of Jesus, no? We call them mga una nga mga sumulunod ni Kristo. Kag ti kita tanan niya mga sumulunod man kita. Pero ini nga experience natabo gid ni sa mga early followers of Jesus. Kag tama ka makahuluganon ang ilay nga pagtililipon. Bangod kay sa sini nga panahon, ang pag-abot sa balang espiritu kasubong ini siya sang pagbubo sa ginatawag nga una nga ulan, no? Well, in fact, ang pista sang first harvest o kon Pentecoste or Pentecostes, may kaangtanan ini siya sa ulan. Kay during sa pagtanom sang mga katawan sa Ginoo sang una, ang paglaom lang gid nila iya nga mabuhi ang ila tanom kag manurish ang ila nga mga livestock abi, amo gid ya ang first rain. Kay ining una nga ulan, amo ning paglaom nila nga makapatubo kag makapabuhi sang ila iya nga tanom. Now, pag-abot sa balang nga espiritu sa panahon sa Pentecostes, kaangay ini siya nga ginbubuan sila pastor sang una nga ulan, no? Kaangay ini sila nga ginulanan sila nga nanurish sila, amo gani nga nabuksan ang ganhaan kag oportunidad sang pagbantala sa may balita kag pag-establisar sa iglesia nga ginpundar sa Ginoo diri sa duta, no? Diri makita naton. So sa sini nga paagi, nanginhanda sila sa pagbaton sa saad, no? Nanginhanda sila sa pagbaton sang saad sa balang espiritu bangod kay ginbubo sa ila ang ulan kag amo ining natabo sa ila sa panahon sa Pentecostes, no? Nakita naton ton, hibaloan naton nga may nagahagunos nga tingog nga daw hangin. Kag hindi lang sila gali pastor nakabati sini. Kag bisan ang mga tao sa palibot nakabati. O nga wala dito sa sulod sa hulot nga to, nabatian nila ang hakip sa sila na tinalaman sila. Imagine, it's a great event that happens sa ilang panahon. Kag amo ini kasubong iniya sang ulan nga nagbuhi sa ila, kag amo ini ang bala nga espiritu nga naghatag sa ila singgahom kag kusog nga nabuksan ang ila pangunahuna nga mangin saksi na gid sila sa kay Kristo Jesus. Yes, and that's correct, Pastor Joy. Kag isa pagid po, Pastor Joy, nga akon man i-share mo niyo nga ang pag-ulan sang balaan nga espiritu kuni digahagunos nga daw hangin muna. And then damo sa nakabati. Because on the first place ara sila sa upper chamber. Pero nagwa gali sila to. Kag dito sila nagkadto sa hindi man gid nga public pero daw medyo gamay nga public place nga siguro gamay nga plaza so portanon. Kag dito perte ang ulan sa balaan nga espiritu sa buwas atong tunan nga nagtungtong ang kalayo sa ilang ulo. Pero ang akong punto, Pastor Joy, amo ni nga may dako bala nga impact. Nga pag-start ya daw bungga gid. Nakadumdum ko diri sa Bacolod, Pastor Joy, nga sa pag-open sang dako nga mall. Fireworks, no? May dako nga mall. Nga kadamo-damo sa mga tao gaginutok kami ako isa man to sang matan-aw kun ano gina ang dako nga mall kag kun anong sulod ti sirado pa gin-ribbon cutting anay. Kag may mga fireworks kag kadamo-damo sang tao. So amo na pag open na sang door ti gag dinaguso pasulod dito kag nagpamakal dito iban osyoso. Ang punto diri amo man ni nga during the Pentecostes there was a big impact sang inaugurar sang balaan nga espiritu sa paggamit sila. That's why sa sunod nga adlaw at tuntunan nga naghambal sila sang malain-lain nga mga lingwahe. In which ang mga tao were confused. Not confused, but were amazed. Oo, nga daw natingala sila nga kasimple lang nga mga tao ni mga ordinaryo nga mga tao, iba nila silingan nato ni nga mga tao. Ordinary, they are not linguists. Hindi sila kambal sa iban nga mga lingwahe. Ang ilan hambalan gid Aramaic lang kag Griego. But yet they were able to speak a lot of different languages. Ang punto ko, Pastor Joy, ang impact bala nga pagsugod gid sang pagsangyaw, pagbantala sa maayong balita, may dako nga impact. Opening salvo. Nga may parade, may firecrackers, may bumbo, tanan na lang nga mga ginhimo just to catch the attention of everybody. Yes.
So amo man nga ako nakita Pastor Joy diri sa aton nga leksyon. Yeah. How about the gift of tongues, Pastor? Ano ang mga nami dira nga punto nga aton makita? Sa binuhatan 2:4-13, no? Gin saysay diri ang hitabo na hanungod sa sining naabot ning kalayo nga daw dila nga nagtungtong sa ulo sa sining nga mga tao. May 120 kabilog sa ila, no? Yep. Ginpanguluhan sa 12 na abi iya kabilog nga ika-12 to ang nagbulos kay Judas na upod man to mga utod ni Ginoong Hesus. Kag initanan pagkatapos nga nag-abot ang daw dila nga kalayo nga nagdabdab sa ulo nga nagtungtong sa ila, naghambal sila sa naglain-lain nga mga lingwahe. Now, ang akong point diri, Pastor, nga gusto na ko i-drive out, nga ining gift of tongue is different from the speaking of tongue. No? Yeah, okay. O nga, ining gina-practice sa upod naton nga mga abyan nga mga Christians, nga naga-speaking of tongue sila, kag gina-claim nila nga, kung wala ka naka-speaking of tongue, wala sa imo ang balaan nga espiritu. Okay. Pero diri iya, sa sining konteksto, ang balaan nga espiritu, among naghatag sang gasa sang dila pagpanghambal. What makes difference sang gift of tongue kag speaking of tongue subong nga ginhambal? Ang speaking of tongue subong nga ginhambal is totally contrary sa gift of tongue nga diri sa Biblia kay naa. Ining mga tawo nga nakabati nga wala upod sa sining grupo, natingala sila kay siling nila sa bersikulo 9 sa 12 di. Ang iban sa aton taga Parsya, taga Media, ang iban taga Elam, lain-lain nga lugar pero natingala sila nga ini nga mga tao ini nagahambal sa ilang mga hambalanon nga halin sa ibang lugar. So therefore, Pastor, na-recognize nila nga ining language ang ginahambal nila, language sa yaopod, language siya, language sa iban nga halin sa ibang mga lugar. Which is totally different sa speaking of tongue subong, kay bisan nang ito pa, hindi kaintindi ko. Bisan siya ganing hambal. Bisa kaintindi sa anong hambal. No, o gani, aton makita diri ining gift of tongue nga ginhatag, gitawag ini siya nga magahatag sang ka-epektibo, the effectivity of the spreading out of the gospel. Yep. Nahibalo na ito sa naligid nga simana, no? Nga ang aton nga memory text, nga ang balita mag-aumpisa sa Jerusalem. Meaning, they were using their own language. Yep. They are using sa ilang nga common language. Pero dugay-dugay, ma-extend sila pakadto sa Samaria. Lain na nga language. So, dito sila ga-umpisa inilonggo. Yep. Pero kiti malakat sila pagkadto sa San Carlos o kung sa Cebu, dapat kabalo sila sa Cebuano. Ma-extend sila sa Judea, kadto sila sa Manila, tinagalog sila. And to the uttermost part of the world, ang lingua franca sa kalibutan is in English, God prepared them to speak of tongue to have an effectivity or being effective sa pagsugid sa maing balita sa bugos nga kapungsuran. Kanami, Pastor, ang opening salvo, ang unang nga gin-improve iya sa Ginoo, ang the first medium of communication. Ang gift of tongue. Yeah. Kanami isang punto ni mo na, Pastor Joy, I like that one. May isa pa gin mga kauturan amo ni. Nga ang gift of tongue, Pastor Joy, is not only the fruit of the Spirit. Hindi lang o kung gift of the Spirit, may ara nga prophesying, foretelling, inang wali healing, and services teaching. Okay. But this one, gingamit sang Ginoo ang gift of tongue because of the idea nga they are told mo, ginambalan sila nga gwa na kamo. Kahit isang una sa sulod lang sila, hulat lang sila. Kadto ka mo diri, kung gusto ka mo maluwas, kadto ka mo sa Jerusalem. But this time, siling ni Jesus, go to Judea, to Samaria, and to the uttermost part of the world. So in other words, kung sila magkadto sa ibang lugar, hindi sila nga maghambal sa ilang lingwahe. That's why, amo nang ginatawag nga cross-cultural context. Nga kinahanglan, kung anong ginahimo nila dito, imo man buhaton. Don't be like them. Magpariyo ka sa ila. Di kung kakaon sila sa kinamot, at least hindi ka nga mangin iba, manginlain ka, nga magkiming-kiming ka kang magamit kaya sa imo nga kutsara. Di ang mga Chinese gagamit sang chopstick. So in other words, kita nga mga Kristiyanon will be like them nga mag-chopstick man kita. To ti ang punto, ang lingwahe. Nga when we will be there, we will be speaking their own language. Yeah. So, amo na siya ang nakita ko nga isa ka punto nga ang gingamit sang Ginoo kagintagaan sila sang gift of tongues. Para nga ma-effektibo sila kung diin man sila magkadtong mga lugar. That's why ang mga tao kiti
ang kalabanan sa mga Hudyo, 60% of the Jews are living outside Jerusalem. Sunod sa atong eleksyon. During sina nga panahon, nagkadtuda sila sa Jerusalem. Kaya pareho bala pastor sa mga Bulano, o kay sa iban pa si Luilo mo man, nga kung diin kang lugar naghalin, kag kung panahon sang piyesta, puli kagin. Oo, na amo man ni sila ang mga Israelino, mga Hudyo. Kada piyesta sa Jerusalem, puli gid sila. It was during the time of the feast, Passover, nga gin timing gini sang Ginoo nga natabo because gusto sang Ginoo nga may impact, may inauguration nga dako nga may tabo when He commissioned His people to already spread the gospel, to be witnesses. In line with this, Pastor, no, on the other side of it, nakita ko gali nga ang Ginoo gusto niya gid gali nga ang iya buluhaton may dako gid gali nga impact. Yep. So it's a challenge na gali sa aton nga buluhaton sa iglesia. Na kung maghimo ta sang aton nga mga evangelistic efforts, it should be nga may impact gid sa gali. We will do bigger things to have na may dako gid lang impact sa komunidad, no? Yeah. Oo. Wala man ta nagsiling nga ining aton nga mga tent effort ya sa mga purok-purok o kung sa mga jutay-jutay nga duog hindi siya effective. Pero in this case, ang Ginoo nagalantaw gid sa gusto na gid gali nga may dako nga impact sa komunidad. Yep. Hindi niya gusto nga ang iya buluhaton daw pipitsugin lang daw something like nga among the list, pero gusto niya nga it will be shown sa mungos nga kalibutan nga we are somebody, kag makita niya nga may special kita nga endowment sa linsaya. Yes, Pastor, mga kauturan, si Pastor Joy, amo ang pastor, senior pastor sa Seventh-day Adventist Church sa CB Ramos Taculing. Kag ang ilang simbahan, may permi kada almost every year, kada tuig, may dako nga krusada nga ginahimo. Kag hindi lang sa mga hilit-hilit, dito gad sa SMX. Ang SMX, mga kauturan, amo nang pinakadako nga convention center diri sa Visayas. Hindi lang sa Bacolod, sa the whole Visayas. Nga dira inang klase sang convention center sa sini nga sunod nga bulan, August sa 6 to 11. 6 to 11 amon kamo ginaimbitar mga kauturan nga sa August 6 to 11 may ara naman nga krusada revelation seminar sa SMX dira sa SM City sa Bacolod, mga kauturan. Sa SMX Bacolod, no, sa third floor sang SM. Open for everybody. Dalala kamo sa inyo nga mga interest nga mga abyan. Ang speaker naton si Elder Jason Morgan from the US. Yes, mga kauturan, sponsor ni sang isa lang kasimbahan. Hindi kabalo kita how much is the budget kay halin sa Amerika ang ilang mga kwan, and then renting that big convention center, hindi na aglaw-lahog, mga kauturan. Sambal ni Pastor Joy, wala taga silinga ang mga ginahimo sa mga purok-purok, wala pulos. But the idea is that nami gina siya, mga kauturan, nga may impact, Pastor Joy. Amo na gani nga media ministry man kita. We are trying to get as much as possible nga may ara kita television, may ara kita media ministry. We are using the modern facilities nga aton i-take advantage to preach the gospel. Kaya ang gusto sang Ginoo nga at least everybody will be able to know and be able to hear the gospel. So, amo ni mga kauturan. Language. Subong ining ginahimo naton, subong ining media ministry, television, gitawag ni siya nga the language of today. Yeah. Gone are the days. Why na tong mga panahon sa una nga mga gahatag tratados. Di na kayo sa subong. So, media, Facebook, YouTube. That's why ining atong ginahimo, Pastor, nga media ministry, kabahin ni siya sang gift of tongue. Yes. Kay nagapakighambal kita sa lingwahe sa majority nga tao subong. Yes. Kag isa pa, Pastor Joy, ang aton simbahan is gifted with the gift of tongue. Not necessarily speaking of tongues. Ang aton Iglesia Adventista, mga kauturan, ara kita sa tanan nga mga nasyon sa kalibutan. So, ang taga Korea, gahambal man sila Kinorianhon. Ang taga Japan, gahambal man sila Japanese. Ang mga taga Saudi, ang mga taga India, di gahambal man sila sang ila ko galingon nga lingwahe. So that is a form of gift of tongues nga gift sang Ginoo sa iglesia nga presente karon. Yes. Amen. Yes. Peter's sermon, mga kauturan, sa aton nga Tuesday. Yes.
Pastor Joy, ato na ibalaan, nga sang dito sila sa may plaza, nga nagahambal sila, kag may ano sila. Hindi, wala na. Kay dito sa upper chamber, to yung 120 sila nagulan. Pero sang pagwa na nila, nga halambal sila sang gift, lain-lain nga lingwahe, damo sa nga kusar sila, gabi-ay sila, hubog guro na sila, amo na, nga naglain guro ila nga utok. And then, mga kauturan, it was an opportunity for Peter to tell them. Nga si Pedro nag-explicar sila. Kag-opportunidad ni Pedro nga mag-explicar sila what happened. Yes, Pastor Joy. Diri na ito makita, Pastor, nga there is an opportunity in a circumstance. Yes. Mayara oportunidad nga nag-abot sa mga circumstances sa kabuhi. At imagine ka to, naghambal sila ng laing hinambalan. Hambalon ka nga hubog. Ti kung ikaw na gawali, kada maing balita, may mapalapit sa imo, may hubog nga gawali, of course, mainsultuhan ka. Pero ginhimo ni Pedro, kag sa iban nga mga apostol, in fact si Pedro ang very outspoken out of them, no? Siya ang spokesperson. Ginhimo niya ang oportunidad nga makapanaysayon siya sa kamatuoran nga ra sa iya, no? In fact, gin-justify niya nga di ka may hubog, aga pagani. Kay sa kultura sa mga Hudyo, gali pastor, ang ila may sequence sila of food. Ang aga, makaon sila sa more on vegetables. Ang gabi, dire sila makaon sa mga flesh food. And the only time nga mag-inom sila sang wine, nga pwede sila mahubog, kung kakaon sila sang flesh. Wala sila kakaon sang, wala sila inom sang wine, samtang kakaon sila sa vegetables. So therefore, it is expected nga kung may hubog man sa ila, gabi na. Te alas 9 pa lang sa aga. Hubog na sila. Hubog na sila. So kakadamo sila. May tani ko ni sa dua lang kay pwede exception, but hindi, it was a majority rule. That's why amo na nga si Pedro nag-take advantage of the situation. Kag ang kinami Pastor Joy kay ti pinagi sa balaan nga espiritu. Kay si Pedro gingamit sa balaan nga espiritu, everybody listens. Ang tanan nagpamati kag at least naintindihan nila. Nga sa ilang pagpalauli, ay amo gali ni. Amo gali itong naitabo. The why there is a speaking of tongues. Yes. Exaltation of Jesus, Pastor, sa Wednesday. Ara dira ato na kita ang ikatatlo nga bahin sang kay ti primero nga bahin ginsiling ni Pedro nga ini nga si Jesus, no. Ang una giniya nga gin-explicar amo ang kabuhi ni Jesus nga nagano ni. And then si Kristo ang ikadua nga amo ang pagkabanhaw ni Kristo. Nga sa pagkabanhaw ni Kristo amo na ang nagabot ang balaan nga espiritu. And then the third part of Peter's speech nga ang pagpadala sang balaan nga espiritu halin sa langit. So amo na nga kung wala si Kristo nagpalangit kag nagpungko sa tuo sang trono sang Ginoo. Yes, ang isa ka punto pagidra nga si Kristo hindi kay gintagaan. Iya na position. Nga abot dito God the Father ang amay nagdugang pagidhatag sa iya sang gahom sa pagpadala sang balaan nga espiritu. In other words, Jesus commissioned the Holy Spirit to come and help the work nga iya nabayaan diri sa duta. Yes. So kanami no kay ang mensahe ni Pedro ang iya gidya nga ginifokusan amo ang pag-exalt ni Ginoong Hesus. Kay amo ni ang pinaka-core sa mensahe naton bilang mga saksi. Walay sang iban, wala si bisan sino nga manugwali nga aton ni-exalt, wala sang iban nga mga dlagko nga mga sponsor sang aton nga mga effort nga aton ni-exalt, kundi ang ginhimo ni Pedro amo maning aton himuon mga kauturan nga sa aton mga mensahe bilang mga saksi, wala sang iban naton nga ipatib-ong, wala sa iban naton nga dayawon kundi si Ginoong Hesus. Agod ang balaan nga espiritu mabubo sa matag isa sa aton samtang kita nagapangabudlay para sa iya. Amen. Amen. Pastor Joey, nakita sa panahon, but we have still one lesson sa Thursday, the first fruit. Mga kauturan, ang kanami lang, kay after sa tong pag-speaking of tongues nila, thousands, 3,000, linebo ang nabautismo. So, atong nabautismo, we're considered first fruits. Yeah. Amo na mga kauturan sa aton man,
kung magpangabudlay lang kita. And then using all the available resources. May baptism na may tabo. So, this baptism are considered first fruit of our labor. Ang first fruit, Pastor Joya, sa una yung panahon niya, tama kay importante. Labi naman ang mga first, ang mga first son, ang mga panganay, importante sa Ginoo ya, sa ilang systems and Jewish, ang panganay, importante. Ang una nga bunga, importante man. Iyan na sa Ginoo gidya. Amo ni, sa aton pagpangabudlay mga kauturan, ang mabautismoan, iyan na sa Ginoo. Amen. Yes, amo na siya. O hindi nagasiling nga ang subong may bautismo ta, sunod nga tuig may bautismo, ang sunod nga tuig hindi na first fruit. No, every baptism is considered God's. Ginatawag, gabig na siya sa lingwahe sa mga Israel, sa mga Hudiyo as first fruits, una nga bunga. Kagang una nga bunga are God's. Iya sang Ginoo. So, mga kauturan, ang first fruit ni Pastor Joy sa atong leksyon is equivalent to baptism. Sa baptism, sa pagbautismo. Yes. Gani mga kauturan, at least ato na Pastor Joy na explicar. Mga kauturan, siguro wala ginamon mahatag ang tanan. But amon gintinghuaan ni Pastor Joy. Kag kami nakapati nga hamon nahatag sa inyo ang mga importanteng Pastor Joy nga mga punto. Yeah. Kag kabay pa nga Ginoo magabulig sa aton, kag may mabalon na kita sa aton tagsa ka iglesia nga hindi lang kita magpunggo dito sa aton eskwela sabatika sa panahon sang diskusyon, kundi may ikabulig kita, may ika-share kita sa aton lesson discussion agud mangin lively ang aton tagsa ka klase sa aton eskwela sabatika. Amen. Salamat ang Dios magapakamayo sa aton. Pastor Joy, mga muyo kita sa katapusan. Magapangamoyo kita sa pagtakop. Amay namon nga balaan, halangdon nga Dios, salamat sa imo pag toy-toy sa amon. Nga sa sini nga tinion, amo na angkon ang paglaom. Nga imong balagang espiritu, ginbubo mo sa imo nga mga alagad, ining imong mga kanakan, nga handa sa pag-atubang sa mga sirkumstansya, bilang pagpakamaayo kag oportunidad sa pagsugid sa maayong balita. Iyahe kami Ginoo, kasi nihingapos nga mga adlaw, kami iya, ang imong mga katawhan, among magdala si maayong balita, kag madali na lang gid kag mag-abot na ang katapusan nga magpahayag imong anak nga si Hesus. Salamat sa imong panalangin. Bubuo sing pagpakamaayo ang tanan namon nga mga viewers, mga listeners nga nagatamod sa amon karon. Kag salamat ang panalangin pagpakamaayo. Dios na kaluoy magatatap sa among singtingob hintugyan namon tanan sa ngalan ni Hesus. Amen.